sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:03 na sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Welcome na sa Aksyon Hotline. Sa sining adlaw sang Martes, yari na kita sa Hunyo 30. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Hunyo mga kaaksyon. Sa ngalan sang regular nga Anchorman Aksyon Artay Hupon, ini si Aksyon Brian Morden. Aksyon Hotline. Kumusta Bacolod doon? Kumusta Negros Sanon? No? Kag Bugos man nga Western Visayas sa malabutan sa aton sining nga pagpangalagad. Mabulubugnaw nga aga. No? Apisar nga nagapulo pakita man ang silak sang adlaw. Pero mabatyaga naton nga ang palibot sang kahanga akon kawaan nagadulom-duloman na. Aksyon Hotline. Nagatulo timpla lang aton sining nga palibot mga kaaksyon. Kabay pa nga maayo lang kita tanan sa sining nga sitwasyon ang aton sining nga kahimtang sa mga nagabiyahe da subong, no? Sa mga bag-o bugtaw kag nagapulo pangapi kag bandera sigurado ko nakatimo-timo naman sa pamahaw. Aksyon Hotline. And remind sa gihapon, buwas o konture, nagapabilin kita sa modified General Community Quarantine diri sa Negros Occidental kag Bugos man nga syudad sang Bacolod. So kinanglan naton gyapon sundon kung ano nga pagsulundan para likaw kita sa anuman nga mga violations. Aksyon Hotline. In fact, diri sa Bacolod mga kaaksyon gahibi ang gabi action hands nga wala sa mga violators sang curfew for all ages. Kag wala sang gahibi ang gabi nga wala sang nagabiolar sang face mask nga ini kag social and physical distancing. Aksyon Hotline. Kada mo kadto sa mga kapulisan ng amon sining patrol reporter may masagap gidya may mga police station gidya hindi ka kasero mo, no? Why nagakasero ang mga police station ka may ara gidya sang mga wala gihapon nagasuksok sang face mask kag wala man naga-observe sang social physical distancing kag curfew mga kaaksyon. We don't know kung anong pinaka-reason behind. Hindi man pwedeng magabalpita pinadungol sila. Basang iban diri batinggilan gid lamang. Aksyon Hotline. Ti suliton ta naman, no? Wala pa sang vaccine ining si COVID-19. Ginatun-an pa ni subong, naga-innovate pa ang mga medical experts na to, nagahimo pa sa mga tikang ano balagid ang mga pwede nila matabang diri nga makabuo sila sang totally 100% nga amo na ni ang vaccine sining COVID-19. Aksyon Hotline. As of this broadcast time sa gihapon, ang World Health Organization wala nagauntat sa pagpabalo. The only vaccine subong sining COVID-19 amo ang face mask, social distancing kag amo ang pinaka-best pangamuyo gid. Aksyon Hotline. Last 8 sa Action Radio Philippine Standard Time sa aton sining nga pagpangalagad ang mga dalagko nga balita sa sining materyon sa nasyonal mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Ang presyo sang gatong subong nagtimbuok subong nga adlaw na naman bangod nga ang gasolina nagsaka sang 70 centavos gido kada litro, no? Nagsaka man ang diesel diri mga 30 sentimos man. Todo kuan ni asod-asod na ring pasakay sang presyo sang gatong kay tinabatyagan sang kompanya nga balik-balik naman ang aton sining sitwasyon, ang aton sining pagtrabaho. Despite nga ti ara pagid lamang kita sa 50 to 75% ang aton sinisitwasyon. Aksyon Hotline. So ang aton sinigatong ti nagakuan man sila gabantay lita malang ni sila mo, no? Nagabantay lita malang ni sila kung paano sila makapasaka sang presyo. Oo, suliton ko 70 centavos kada litro sang diesel, no? Gasolina.
Samtang ang pagsaka naman kada litro makaksyon sang ining diesel naglabot iya sa dali na check ko lang naglabot sa 30 sentimos kag ang kada litro naman sang kerosene ara naman sa 40 sentimos mga kaksyon. Hotline. Kulo 40 sentimos lang ni pero pila na ni ka Martes ang nakaligan supot man ay no supot man kada litro yang pagsaka sang gatong kada nga simana or kada simana mismo kada Martes inila uman ginaton. Ang problema diri mga kaksyon kay according iya sa Land Transportation Office didto mismo sa nasyonal nagpromise sila nga wala sang may matabo nga pag-increase sang presyo kompletihan sang aton sini pampubliko nga mga salakyan. Hotline. Amo ning masakit nga bahin sa aton sini nga mga driver ho. Kay ti sa nambal naton kada Martes gatubo hilanat sang presyo sang petrolyo kada litro pero ang LTFRB nagpalayag na wala saka platihan sa aton sini nga mga salakyan. Hotline. Pero ti ang sakay sa salakyan nagapabilin nga 50% gid lamang. Meaning, kung 20 ang karga mo, pulo na lang subong. Ti, dungagan pagid sang operator, nga do hindi man mapabitin man, gamahal magyapon ang arkila, ating ginahimo sang driver, puli siya action hands, kung hindi isa ka to, 50 pesos ang balon niya. Hotline. Sige lang, anong tanakaron kay kita tanan, ari na paidalom sa emerhensya, sometimes may piot, may araman guluginan siya, pero subong nga panahon do puro gidya piot. Hotline. Sa iban nga balita sa national mga kaksyon, ginklaro diri ni Senador Christopher Bongo. Ini balang balik probinsya blang plano nga ini subong ginahitso pa, no? Kay suno kay Bongo, dapat nga kon makapauli na sa probinsya ang mga utod naton ato dito sa National Capital Region, dapat nga may dalagid sila nga balon action hands. Hotline. Pabalunan gid sila anong balon bot silingon ta. Dapat may dalagid sila yung kwarta no? Ihatag sa gobyerno para makaumpisa sila sang ila sini pangabuhi nga may negosyo. Hotline. Hindi man gusto sang national government nga magpauli di sila, hindi sila mahimutang. According to Senador Go, nga istoryahon ang mga probinsya nga dapat pag-abot nila diri may palatindugan sila balay. Pag-abot nila diri may ara sila sang plastaran gid hindi pwede nga papulion mo lang sila di nga pinangtabog to nila nga mga ido lang gin pagwa sa puluyan. Hotline. Amo ning mayo nga mga tika nga ginhimo ni Senador Go mga kaksyon. Ti mayo gid ini pero pamangkot dira pila gid abi ang pabalon nyo masustenir gid ayhan sa pangabuhi nila na. Hotline. Kag sigurado kamo nga kon maubos ng balon nila action hands puli di hindi sila magbalik naman to sa Metro Manila kay kaagin sila pangabuhi ito nga do okay to. Hotline. Do nagkapoy-kapoy lang ta sinino kon ipabalon nyo na aguro di kag ipatindugan nyo na lang sa mga puloy-an da kon di sila dapit da kag dira na lang pahimutang sa Metro Manila kay do dira iya ang routine nila kang ila sining na-adapt na nila ang culture sang Manila to tani dira na lang na sila di black hands. Hotline. Dira na lang na sila, hindi na pagpapulian eh. Kung gusto nyo maghalog ang Manila, pagwagwaan nyo jutay da sa sentro mismo, ngitain nyo lute da, patindugin nyo, para lang yun nga diri sa aton, sigurado ko, pag diri na sila, maubos ng pondo, napuli na sila balik. Hotline. Iti kabalo sila nga dito sa Manila, mas dasig pagidya ang income, plus mga kaksyon na ginatawag naton nga, inablang na anad na to sila. Hotline. Ang sadya pag niya balita, subong ang ABS-CBN, no? Kaya gina-question subong nga naga-ire pa ang ila sining Channel 43 sa cable mga kaksyon or manong ano klano sahi. Dira do, inablang padayon ang digital nila iya. No, gina-question man subong. Suno diri sang National Telecommunication Commission, may nakitaan sila nga violation gid kung padalman sa cease and desist order nga ginpapanaog nila batok sa ABS-CBN. Hotline. May ara gin man tod iri subong ang ABS-CBN mo sa Channel 43. In fact gani padayon na da sila magluwas sa Channel 2 nila nga sa local gin mismo. Sila tuya nagapadayon na sa Channel 43 pagkatapos may ara man sa Facebook kundi na lang ti anabutang to suno ya sa NTC anabutang didto sa kwan sa order
nga pati ang ina nga channel dapat wala na naga-operate. Action Hotline. Ti subong naga-operar man na gyapon, sige mangyapon ti nakita naman niyong nakita naman ini nga problema naman ti pasira naman ay kaluluoy sa taga ABS-CBN no. Action Hotline. Ahay ti Agosto na sa masunod nga mga binulan. Kamadumduman nyo ang palayag sang ila sini nga CEO nga si Gab Lopez sa mag-abot sa month of August nga wala pagid sang tsansa ang ila franchise o kung maka-operate sila. May posibilidad action hence nga hindi na nila makaya pang saguron ang ila sini nga mga empleyado may kakasanay gid kag may madula gid nga may empleyado dira sa ABS-CBN. Action Hotline. Kitiway sila income subong, wala commercial, wala tanan. Wala sang may income, wala isang balik subong ang negosyo sang ABS-CBN. So mapilitan sila nga ti madula no ang ABS-CBN ay madula ang pila ka mga empleyado dira sa ABS-CBN kaluluoy lang suliton ta amangin kaluluoy da tamo nang balkobla manugpasan camera manuguyat ka microphone manuguyat sang kable sang ila sining mga cameras dira microphone sa ila mga shooting nila ang ila utility ang ila dira nga ang ila sining nga mga reporter dira tindo di ba problema no may mga low income na ina pinaka nagabaton basic everyday blang nga sweldo man. Action Hotline. Amo ning mga nanin kaluluoy kati mga artista nila kag mga anchorman nila da mga reporter mga researcher nila tindo goods naman na iba dako man na income da. Action Hotline. Pero ining mga ultimo nga sulugoon na da sa pinaka ground ahay kaluluoy gid mga utod ta ini mga kaksyon. Action Hotline. Last 8:14 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Subong nga adlaw pinumoning pinakakatapusan na nga adlaw sang enrollment sang aton siring blended iya nga learning education no? Sa pagbukas sa Oktubre o kon August 24 mga kaksyon. No? Lapit-lapit na Agosto ang pinaka last day sang enrollment, remote enrollment today. June 30. Action Hotline. Pero kagabigin klaro ko gid kay nga ang turnout sang ila sining enrollment diri lang sa syudad sa Bacolod yara lang sa 50%. Action Hotline. So meaning may 50% nga wala gid yan nakapa-enroll ti kaluluoy ini nga mga kabataan. Ang aminado ang Department of Education diri sa Region 6 nga yara lang sila action hand sa 59% ang nakapa-enroll sa pila ka mahalos 2 ka bulan o 1 ka bulan nga nagumpisa ining ila sini nga remote enrollment. Action Hotline. Te ang iban diri may mga confusions nga nagatabo no? So nagistorya ko sa mga ginikanan. According to them, so way kami bakal gadgets. Abo nang pinakauna gadgets inugbakal way sila, no? So ako mismo ga-explicar. Ipa-enroll kabataan nyo kay may modular. Action Hotline. Dira ya sigurado ay kamo gasto dira. Ang problema siringgulo gadgets nga ini ato bang masabad nga hambal bla ni DOH o kon ni DepEd Secretary Leonor Briones bla nga nagpulupapagawa siya sang specification sa mga gadgets nga dapat amo gining sundon sa mga ginikanan nga baklon para sa kabataan. Amo to ang naghatag sang confusion sa mga ginikanan. Action Hotline. Kadto natak-an na gid sila nga duway sila ganaw pa eskwela sang kabataan nila. Kaya nga ang pilito ni magbakal sa amo ni nga mga specification kay bisan ultimo nga cellphone nga Android da pwede malang guruma ka online nga mangita gi kamo sa kunano nga mga pinakanamit pag abi nga cellphone abi. Action Hotline. Tablet kag laptop dira kuni mga ginikanan daw nadulaan ka gana no plus pagid gating iban gali duway ideya kung paano pa-enroll. Action Hotline. Ang DepEd may kakulangan sang ginatawag naton nga information drive sa mga ginikanan. Hindi tanan nga mga ginikanan naga-monitor sa radyo, TV, newspaper. Action Hotline. So dapat ngaton nga mga teacher siguro amat-amat na nga mag-go out from your aquarium da subong o kung puloy-an kag mag-muni-muni padulong sa mga puloy-an, social distancing lang kamo. Most likely kung nakilalaan yung estudyante nga wala gid nakapa-enroll basi makadtuan nyo to kag bisan singgit-singgit lang mo spiak kudal daw. Action Hotline. Kagambalo na kapa-enroll ang bata mo. O kun waay o enroll na ari na kami di subong. Pinaka-basic garo na himuon ta na kay kaluluoy man ni sila karon nga kinabalang kulang sa paghatag sa information. Wala na kapa-enroll, mabihay nagila sini pag-eskwela sa dason nga tuig mga kaksyon. Action Hotline.
So, hindi magdula sang paglaom so wala pa nakapa-enroll until today. Kay ang enrollment sang remote nga ini, nga enrollment, until pa sa August before mag-umpisa or bisa naga-umpisa na ang klase mga kaksyon. Hotline. Pero nagaayo man to ang Department of Education sa interview naton nga kung pwede lang hindi man kamo magpa-enroll dito na sa pagbukas klase man nga sa August 24 kay hassle na niya sa mga maestrata. Hotline. Subong pa-enroll na kamo kay para maplastar na kay kabalo ka ining mga manunudlo naton ginaisip man nila action hands mo ang pag-ubra sang pila ka mga estudyante ang maga-modular kay amo nang himuan nila sang ila sini nga mga learning materials. Oh, sang palagpatalan na karon na magasto na sila karon. Hotline. Susubong pa lang pa-enroll na kamo kung pwede lang before magtapos ning July tapos na ni kay maobra man na sang material sa mga manunudlo ta ang Department of Education ta. So dapat maisip na nila kung pilang gastuhon nila sa amo sini, pila ba lang ma-online, subong hindi sila kaplastar because nga kulang ang pila ka porsyento kag damo pa sang wala makapa-enroll. Hotline. May mga syudad, may mga banwa na gani nga nagpartiniser sang naghatag sang pundo para magpatindog sang TV kag radio ho para sa sining blended learning process mo. Hotline. Kadlaw man ta sini no. Gastuhan nyo gid. Nga mo pala patindog ka mo radyo. O di bla mo na radio station, Action El Rey no. Tindog gid sila. Labay malin si COVID-19 nga pangamuyo ta madula ni tip after all. Ining radyo basi gamito nyo na sa personal nyo nga mga businesses bala pila kadlaw kon mga politiko ta mo. Hotline. Basang ibanda bala pagkatapos ni COVID-19 ni ang radyo nga ginpatindog nyo na himuon nyo nga radio station sa inyo nga banwa kag syudad kag gamiton nyo nga advocacy da kag gamiton during sang eleksyon. Hotline. Kag basi gulo ginansya man eh. Radyo. Las 8:19. Hotline. Sige, ang iban nga balita diri sa Bacolod mga kaksyon ang hagna nga ginduso ni Lone District Congressman Greg Gasataya ato balang pagpatindog sang hospital diri sa syudad sa Bacolod. Mayo nga balita ini kay may maga-adapt nga senador didto iya sa Senado. Hotline. Pasado na ni sa Kamara, dito na lang sa Senado mga kaksyon, hulaton ini ti may nag-adapt dito si Ilonggo man niya, no? Si Senador Juan Miguel Zubiri mga kaksyon. So kung i-adapt na dito, dako ang tsansa nga matigayon gini pagpatindog hospital diri sa syudad sa Bacolod. Hotline. Kag may tatlo na ka mga negosyante, no? May mga tatlo ka negosyante diri sa Bacolod nga nagtanyag na sang lute para patindugan sining hospital. Mayo pa si Congressman Greg Gasataya hilom-hilom lang, naghipos-hipos lang pero nagalakat yang utok kag ang diskarte para makapatindog sa hospital. Hotline. Amo ning ginasinggitan sa Bacolod subong mo. Kita mo subong di sa may dalan Lacson no. Temprano pa di subong nagalilinya naman ang mga tawo kay mapakonsulta diri sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Abi ko gani sa Bay Center makonsulta man ito sila subong naglilinya naman isla liwat. Hotline. Ano ni labay lang to ang kasaw sa tong hakot-hakot to pagadto sa Bay Center to. Dapat may tawo na di nga naga-inform sa ila sa diri nga kadto kamo sa Bay Center ti kon available kamo katuto subong may ara man to sang consultation. Hotline. Pero nagapatial sang init, aga pa sang banwa galinya na diri sa may Corazon. Otro man ni taga Corazon na management na luway man gana amuma masyado sa mga tao din. Hotline. Bisan gani nga pulungkuan da do di ka provide nano nga klase pang gobyerno ni man. Hotline. Karon check naton si Congressman Greg Gasataya kabay pa nga matapos-tapos na ni kay do dako tsansa sini. Mag-amo nga istorya do. Budlayan maging kwentro ning gusto magkongresista di syudad sa Bacolod. Hotline. Majority sa Bacolod subong hospital ang ginapangita mga kaksyon. Action Radyo. Las 8:21 sa iban nga balita sa lokal baw kahapon nagin-file naman kaso ang Criminal Investigation and Detection Group mga kaksyon sa isa ka barangay diri sa syudad sa Bacolod. Bangod sining Social Amelioration Cash Grant or Program sa gobyerno. Hotline. Barangay Mandalagan ang ginpasakaan sang kaso, no? May mga irregularidad according to Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano
amaning pinuno karon sang CIDG diri sa syudad sa Bacolod, mga kaaksyon. Action Hotline. Pero i-check naton action hands kay Sir Gokotano, no? Gokotano action hands. Kung ano gibla ang mga irregularidad. Anong natabo nga unsi tanan iya ka mga tawo lakip na si Barangay Kapitan Parinyo, no? Parinyo sang Barangay Mandalagan ang ginpasakaan sang kaso. Action Hotline. Ikawalo na ini Gokotano action hands kay duwa na damo kay Greg ng Isaga sa taya. So ikawalo na ini nga time ikawalo na ini nga mga kaso nga ginpasaka sang CIDG diri sa syudad sa Bacolod kag may isa nga didto iya sa Himamaylan. Action Hotline. According sang CIDG damo pasla subong gina-investigate, meaning may mga complaints gyapon nga nagadangat sa ila diri sa CIDG mga kaksyon nga sa diin padayon ang pagpangukay sang ila sining nga hanay. Action Hotline. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya mga kaksyon, we have on the line Chief Master Sergeant Ramiro Gokotano sang CIDG Bacolod. Sir, magandang umaga po sa inyo. Good morning po, sir. Magandang umaga naman sa mga tagapakinig, no? Magandang umaga. Yes, welcome po sa Action Hotline. Ito po is Action Brian Morden. Kahapon po, sir, mayroon na po kayong na-file ng kaso. Ito yung Barangay Mandalagan, sir. Yes, for information, may na-file naman kita kahapon sa particular sa sa distribution sa social immersion program. Particular po, ang gitfile na ito ng kaso, ang mga barangay officials at mga employees sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Anong pinaka-complaints mo dito, sir? Ang pinaka-complaint dito ay kahantulad pa rin sila sa Barangay Alangila, no? Ang members ng Barangay Selection Process Team, may bias, kag unfair selection ang ginhimo nila. So, makikita natin dito na may mga involved din na mga tatlong kagawad. So, itong mga tatlong kagawad, as per allegation sa mga 5 complainants natin, na sila mismo ang personal na nag-distribute sa social immersion card sa mga pumuluyo sa Barangay Mandalagan. Uy. So, ginaligar sa mga complainant na parang pinipili lang nila ang dapat na hatagan sa ayuda. So, ang mga barangay officials amo niyang nagtumod kag direct nag-instruct sa mga iski volunteers na kasali dito sa kaso ngayon, itong iski barangay chairwoman, na dapat hindi pa sila muna authorized na mag-distribute sa social immersion card dahil hindi pa sila properly oriented. Correct nga. So, hindi sila kakasali dyan, no? So, it's very unfair and biased dahil yung makikita natin sa complaint, halos buong pamilya sa mga connected sa mga barangay Mandalagan, example, itong mga Escobar family. Makikita mo nga, ang mga Escobar halos na hatagan sa ayuda, ang banahon, asawahon, kag mga anak ng mga soltero, mga single status kag solo living. So, pati naman mga tatay kag nanay sa mga Escobar, kasali. So, ang isang pamilya, makikita mo, nakabaton sila ng 3 kayuda, tag-4 kayuda. Ang example naman, no, ang mga Nicabera family, kasali natin sa kaso, itong si Purok President Joel Nicabera, na halos buong pamilya niya ang ginhatagan sa ngayuda. So, particular may connection ito sa mga barangay selection process team, pati itong si Iski President, halos ang mga utod niya, ginatagan niya, kag nanay niya. So may araman rin mga complaint sa allegation nga may purpose man nga nakabaton. So actually, hindi dapat nakabaton itong mga purpose dahil siguro sa mga political affiliates nila ang mga taong ito, kaya binigyan na lang ayuda. May isa pang example na so may procedure kita na ginasunod tani, may mga guidelines ang DSSD na kung hindi ka nakatira ng isang subdivision, hindi ka rin qualified. So, parang unfair and biased pa rin din. Nakikita rin ito during sa pagkanda ko ng case build-up and investigation na may mga tao sila, mga affiliate sila na nakatira sa mga malalaking subdivision, binigyan nila ng ayuda. So, it's very unfair. So, makikita mo dyan, no? So, maraming mga singles dito, maraming mga nagka-double entry. Ito yung resulta sa mga malicious nga anomalous sa reproduction sa mga social immersion card nga nagkapareha ang mga barcodes. Kaya ang iban to hindi na nagreklamo, mahadlok na sila. So
magpasalamat din kita nga may mga interesado pa rin, willing ang mga complainant na napagkanto sa CIDG para mangayo sa assistant naton. So, amo ni nakalatabo nga na pagkanda ko ng investigation, nakadigap ako ng mga katibayan, mga ebidensya na ginagamit natin sa pag-file ng kaso kahapon. Okay. So, ito lahat ang na-file ng kaso, sir. Itong mga ginawa nila lahat based po sa investigation ninyo ay nakalabag talaga sa guidelines ng DSWD at DILG. Yes, sir. Totoo po yan. Makikita natin na medyo may labag. So, may mga violations silang nahimo. So, ayaan na lang natin, sir, na file na natin ang kaso na makapagbigay ng counter affidavit yung mga respondents based naman sa mga allegation ng mga complainanta. Actually, na-present ko dito as exhibit evidence yung letter sa mga complainant addressed to Vice Mayor Pamilyaran. Mayroon naman silang mga letter of complaint na naka-address dito sa Bacolod. So, kasali ko na rin sa pag-exhibit sa kaso mga letter complaint nila para makikita naman ni Piskal, no? Aha. Si Kapitan, sa mga nasabi niyo po kanina, medyo hindi kasama yung pangalan niya dahil because he is the barangay captain na may command responsibility siya dito kaya doon kasama siya sa pag-file ng kaso nito, sir. Tama po ba? So, ang mangyayari dito, sir, may command responsibility pa rin makikita natin ang si Kapitan dahil siya yung barangay captain at head po ng barangay. Actually, siya yung leader siguro sa barangay selection process team at siya rin yung nagpirma sa mga gipanglista na mga beneficiary sa barangay Madalagan kag ini-endorso niya sa office of DSWD. So kung nagpirma ka, you are giving a signal light nga pwede ito sila. Parang ganun po, sir. So siya naghimo sa approval ang mga na-endorso ang mga tinatawag din natin ang iba ay hindi kwalipikado pero kasali sa ginipirmahan ni Kapitan. I see. Okay po. Pero ito po, sir, maliban nito kahapon, mayroon pa bang nakapending na mga investigation na gagawin nyo to the other barangays sa Bacolod? So far, sir, may dalawa pa akong barangay pinavalidate. May isa pang barangay sana kahapon, kaso lang medyo weak ang mga ebidensya na gipresenta. So kinakailangan pa talaga ng karagdagang mga ebidensya nga actually para hindi naman masayang ang effort natin, no? Yes po. So hindi ito basta-basta na mag-conduct ng investigation, papasok pa tayo sa mga squatter area, hindi natin alam ang mga danger na, alam mo naman, sir. Yes po. So Opo. kinakailangan ko talaga ang kung maayon sila bulig sa amon, so kailangan ko rin ang kanilang cooperation para ma-prosper itong kaso na isampa para makabulig naman ako sa kanila, sir. Sir, itong CIDG ngayon patuloy na tumatanggap kahit na medyo patapos na po yung bigayan ng, tapos na kayong first tranche, ano? So tapos ng bigayan pero patuloy kayong nagtatanggap, nireklamo dyan sa inyo kung meron man? Yes, sir. As of now, patuloy pa rin tumatanggap. So far, may pumunta na dito yung mga constituents sa barangay, isa-isang barangay dito sa Bacolod, at nagreklamo dahil hindi sila nakatanggap sa second tranche. So, nakabaton sila sa first tranche. Ang reklamo nila kaya hindi sila nakabaton sa second tranche. So, siling ko lang sa ila na nagdamo pagid ang yung unang tranche na hindi nakatanggap, nagreklamo. Pasalamat nga kayo nga nakakatanggap kayo sa unang tranche. Dapat sana for unfair man, mataga naman natin itong iba na nangilangan na talaga ng ayuda. Pero dapat nalaman nila na wala pa yung second tranche po. Medyo malayo pa po. Dapat, sir, yun ang explanation ko sa nila. So, antay lang mo na kayo, parang natat na kayo. Kawawa yung ibang hindi nakatanggap kayo, reklamo ko nakatanggap na kayo. Paano nila nalaman na hindi na sila pwedeng tumanggap? Hindi pa na nga nabigay yung mga pangalan ng bagong listahan. Yun nga, sir. Parang atat yata . Yung iba dyan, baka gawa-gawa lang ng story yan. Huwag naman ganyan. Baka gusto nilang pwedeen yung, yung kapitan. Actually, sir, malalaman ko rin during sa actual interview ko, parang may halong pabolitiko na. Hindi ko na, parang namalayan ko, parang ginagamit sila sa ibang politika. Pero I don't know, sir, kung totoo itong idea ko, sa analysis ko during sa pagkanda ko ng investigation na medyo, sana advice ko lang, no, sa yung iba din yung iba diyan, na hindi kasali sa problema na dapat lang na hindi mo na kamo mag-intra. So, ang advice ko lang subong sa iwasan muna natin ang pamulitika dahil
grabe ang mga pumuluyutan nga grabe kapigado. So nakita ko talaga personal Aha. during sa pagkanta ko ng investigation at visitation, Aha. during the actual interview sa mga balay-balay nila. Aha. So kaluluoy talaga. So ang gusto ko lang matabo na magbuligay kita. So bigyan naman natin ng pansin yung mga kababayan natin na walang makain. So Yes po. gina-advisean ko man ang barangay selection process team with the support sa mga punong barangays na dapat sana mga kap bigyan natin ng pansin yung mga constituents niyo no, na halos nakaluguban ng mga balay Yun. na pending Aha. ang trabaho dahil sa COVID-19 pandemic ngayon, napiktahan yung pangabuhi nila, Aha. kakaloy-loy sa mga kabataan, naway na mabakal bugas. So magbuligay kita mga kaps, mga barangay official, nangayo ko bulig ang CIDG, tulungan niyo ako. Sana magtulungan tayo para ma-recover natin itong problema sa pandemic natin. Yes, opo. Sir, yung mga unang na-file yung mga cases na yon, mayroon namang result ngayon? So far, sir, may natanggap na ako na mga counter affidavit, no? Aha. Mostly ang barangay Pilisa. So ang barangay natin nag-motion for extension pa sila. Aha. So siguro ngayon naka-submit na sila ng counter affidavit. Ang ibang barangay, sir, so far hindi pa ako nakabato ng Yes. kopya sa counter affidavit nila. Pero so far sa lahat na ni-file mo, hindi ka nakatanggap na binasura yon, sir, so far? So far, sir, wala Wala pa, pa. sir. Wala So- pa. Wala pang decision, wala pang resolution, sir. Pero- Pero malaman natin sa pag-resolve sa fiscal kung may probable cause ba o wala. So alam naman namin ang CIDG, hindi naman basta-basta mag-file yan kung walang mabigat na ebidensya, ano? Parang gano'n. Example, sir, sorry sa mga ibang barangay na pumunta dito na walang pasihan yung mga ebidensya na dinala nila. So makikita natin na weak talaga, no? Weak, ang mga exhibit evidence ang gamitin natin. Yes. So maawa man kayo, magkayang lang i-effort natin. Yes, opo. So kung desidido na kayong mag-file ng kaso, kailangan na namin ng tulong nyo, tulungan nyo kami mag-dig up ng mga karagdagang mga ebidensya para gamitin natin sa ebidensya sa pag-file natin ng kaso. Aha. Sige. With that, sir, maraming salamat po sa inyo. Anytime, can you text us kung meron kayong i-file against na kaso para malaman din natin at ma-inform natin yung concerned person po dyan. Salamat po, sir. Mabuhay po kayo. Good morning. Salamat, sir, and welcome. Yes, sir. Yes, sir. Action Hotline. Si Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano ng Criminal Investigation Group diri sa syudad sang Bacolod. Action Hotline. Ikawalo nga pag-file sang kaso ang katapusan is sa kahapon mo ng Mandalagan. So grabe no, pamilya bungkit urot ang ginpanagaan sang sap nga ini. Action Hotline. Bo ari man niya mga kabataan, ari man niya mga barangay kagawad nga kamoy nagamato-mato sini iyaman. May prangkang istorya ang DSWD, ang taga DSWD, ang DSSD, amo ni may mga poder diri sa pag-select the best kung sinong hatagan diri. Itudlo nyo lang ang tao pero siguro to identity to sila ganiman. Inablang paghatag gid sang time nga daw kamo gid nagakutot dira nga mo ni dapat taga. Andi mo ni doon di gid dapat pwede na. Action Hotline. Ang akon din ginapangita pila kadlaw nga ang DSWD dapat may salabton man action hands mo. DSSD may salabton man di. Kaya nga away nila naging check ini nga palalariho gani isa gali ni kabubong isa ka pamilya gali ni pinanagtagan nyo man. Action Hotline. DSSD dapat gin check nyo man ni. Oy, do palariho ni apelyido haw. Ang imo nga middle name ni do apelyido dispyako. Ini sultiro ni way ginamakitaan sa taga DSWD da DSSD da nga sultiro gali ni dalaga gali ni. Action Hotline. Pagbalik na karon kay isa-isahon kuning mga ngalan sa taga Barangay Mandalagan nga ginpangpasakaan sang kaso, no? Tiyan mo ning resulta, subong, kag subong, ang patrol, ara sa Barangay Mandalagan, gusto ko gadya may istorya naton si Barangay Kapitan Parinyo. Dira kay nadalahig Kapitan, ho? Action Hotline. Kaya according to Gocotano, nagpirma sa Kapitan, meaning may ara sang, ginatawag naton nga, pahanugot, no? Pahanugot gikan sa Barangay Kapitan mismo. That's why nga tinatagaan ini sila sang kwarta. Pero depende gapo niya sa korte. Action Hotline. Standby lang kamo da, balik to dugay with Patrol Action Eden Aboso, upod na si Barangay Kapitan Parinyo sang Barangay Mandalagan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negro sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo
na mensahe mula sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo.
Philippine Standard Time, las 8:49 na. Action Hotline. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon, manamyaw kita na yan sa mga utod na ton nga nakatutok na halin pa kay na. Good morning lang sa kay Jose Herson Lapinig Junio na naga-monitor subong sa Stonehaven or Haven, Granada. Si Vanessa Mayo Araman. Good Monday evening ni man. Watching from 10,000 Lakes of Minnesota State. Okay. Good evening dira sa inyo. Good morning diri sa aton. Good morning, City of Smile, Bacolod. God bless. Stay safe, everyone. Kumusta ka muda? Sige. Si Ray Jantan Villalo nakatutok man sa Barangay Purisima, Manapla. Upod man si Sir Dennis Richard Tibor Roma. Idol yan is action dorel mo ni Roma Black. Action Hotline. Wilson Tejidor Araman nakatutok. Bia Jonathan, Lorna Seb Logatiman, si Leia Cordova Araman, Joby Monares, salamat gid, Ronald Pasiricalde. Bayang aga Action Brian, kumusta lang ko sa kay Papang Dale Di Palubos. Gapamati gid siya subong. Salamat. Rinalyn Bailon sa Baliero, salamat man. Bao ari na nakapugli na Elis ay ni siya, kumusta ka na? Action Hotline. Si Tomas Broniola Araman sa Regent Pearl, Barangay Alhis, Sining Bacolod. Si John Dicena, nakatutok man sa Kabugwason. Si Jen Oisiser Araman. Milagros Cesar Alit. Salamat gid. Si Ilni Igay Daguno, thank you man. Ting Linorok, Naila Iram, Maria Victoria Paredes NGO. Good morning, Brian. Galantaw kami gani TFC. Basi madula na siya. Salamat Giman Paredes. Wow, di ko gini siya malimtan nga persona. Action Hotline. Las 8:51 RI. Ang ginpang filean kaso sa Criminal Investigation and Detection Group mga kaaksyon sa Barangay Mandalagan, ari ang ila sining mga pangalan. No? I'm sorry, Kitty, na-file na ng kaso. Mismo ang Criminal Investigation and Detection Group amoya ang nagalantad sa mga ngalan nga ini. No? So, una diriti si Barangay Kapitan Arturo Pereño, Barangay Kagawad Bernabe Canoy, Barangay Kagawad Aaron Abaw, Kagawad Michael Midel, arigido sangguniang kabataan chairman na si Mary Joy Galieto, Barangay Staff Elizabeth Ferrer Garzon, Barangay Staff Luz Villaflor, Barangay Staff Christine Biatingo, Barangay Staff Mary Nel Guardiano, Barangay Staff Stephen Ryan Rimpos, kag ang purok president na si Joel Nicavera. Sa pagkadamo kuno pamilya ini mga kaaksyon. Action Hotline. Hambal ni Gokotano kay ina do pinamilya ya inkorporada ang tinagtaganay. Action Hotline. May soltero kag kung ano-ano pa, may mga taga-subdivision kag kung ano pa dira nga lubagid sa kasuguan ka guidelines sang tagtaganay sang SAP mga kaaksyon. Action Hotline. Basi nalipat na kamo bala kung anong guidelines sang SAP nga ini. Simplihon talang ini. Ariyo, simple katama ang mga benepisyaryo sining Social Amelioration Program. Una-una diri ang senior citizens mga kaaksyon nga ini sila ang wala nagakabaton gid sang pensyon. Labi na gid kung naganubo sang 4,000 down ang ila sini nga pensyon. Action Hotline. Ang ikaduha diri persons with disability, no? Mga PWD Tsakto na PWD na to, ni mga utod na to lang din naka-isrot mag-ubra kay may mga diferensyang kaugalingon. Action Hotline. Pero nakadepende ina kay basi PWD ka, pero nagapanag-iya ka man niya sa isa ka negosyo, hindi man pwede. Action Hotline. That's why nga may ara ganun isang investigation nga ginahimo dapat ang aton sini barangay kag ipa-aprobahan ini. Ang pregnant kag lactating woman, budlay gid tsindihon ang inamo sini. Action Hotline. Solo parents, laki man ka o kon babayi man ka, basta ikaw ang nagasagod, isa na lang sa imo sa kabataan, pwede ka kabaton, basta ang imo wala ka income. Action Hotline. Sa tion sang ECQ, mga ka-action GCQ. Overseas Filipino in distress nga ginatawag. Inaado kahapos-hapos man nanitindihon, di Blackson Hands, ang indigenous people pagido. Mga nitibo naton.
ang mga underprivileged naton nga sektor kag mga homeless citizens. I don't know kung ang samay atubang sang katedral da nakabaton man isla da. Kadamo sang gihiligda dang way mga puloy-an. Oh, bot ko nakita na sinong sakop barangay na da. Ang informal economy workers mga kaksyon. Nan, kita mo na. Amo lang niyin dapat makabaton. Tinggin panglawag ni Gukutano kay na to. Soltero. Ang pamilya sang amo ni nga ara ga obras barangay. Pero check naton diring patrol. We have Action Eden Aboso kay ginaatubang nga subong si Barangay Kapitan na Parinio. Galing may gap sila sa isa ka division nga plastic iti social distancing mo. And we don't know kung anong pastada karon with Action Eden Aboso. Basi mapamangkot yun na. Ikaw na lang bahala na kay ga atubangay ka mo subong ni Kapitan Parinio dira sa iya mismo sining opisina no sa Barangay Mandalagan. Salamat gid. Ana mention ko din nga mga ngalan basi naga-monitor ka mo, luyag ka mo magsabat. Ang Action Radio bukas gid para sa inyo mga kaksyon. Hindi kita magduha-duha nga magpabaloman sa inyo sining nga side kiti normal ina nga dapat mahibalaan man kung ano ini ka matuod ang mga aligasyon sang tagreklamo nga investigate man mismo sang CIDG mga kaksyon. Last 8:55. Sige, check na to patrol si Matinion direkta sa Barangay Mandalagan. Kung ano ya ang sabat diri ni Barangay Kapitan Parinio sa sining nga mga tinion mga kaksyon. Patrol reports. Action Eden, good morning. Action Bray live kita diri karon sabay naman sang Barangay Mandalagan diri mismo sa ila sining Barangay Hall Action Bray kay we all know eti kagapon ginpasakaan man sang reklamo ang 11 diri ka mga opisyal sang barangay bangod sa gihapon Action Bray sa wala katapusan ning social amelioration program. So ti kita diri sa Action Radio kabalo na ato mga ka-action nga ti hindi man lang piyak nga side ang aton nga ginapamatian Action Bray no kag ti ari disubong sa aton natubangan si Honorable Barangay Mandalagan Kapitan Honorable Arturo Parenio Action Bray kag actually may mga kaupod man di siya ari man di iban nga mga kagawad Action Bray gani nga ara man sa panglawag mo kaina kay ti ari di sila mo naga-opisina sa gihapon kay ti may mga ongoing man sila Action Bray nga mga projects man wala labot diri kag ti i-greet no si Barangay Kapitan belated happy birthday. Kay birthday ni Kap kagapon. Happy birthday Kap. Gindungan gid. Gindungan gid. Gindungan gid. Action Bray kag nakano kay Kapitan Parenio. Papa niya sa live sa Action Radio Bacolod with Action Brian Morgan. Kap, good morning. Good morning, Kap. Good morning. Yes, nagpasalamat ko karon nga aga sa Reading Action Radio. Kay sa mga issues mo lang nga dapat ipaklaro. Yes, okay. So, nagpasalamat ko sa inyo tanan kay sa atong pumuluyo nga nagapamati nga hopefully maklaruan man ni sila. Okay, sige. Actually, Kap, halin kayo na naplasta na namon with CIDG Chief si Gukutano. Ginsulit ko pag mga names sa ginpang-filean sang kaso with you. No? Okay. Ikaw, isa diri, Kap. So, ang imo na lang guro pag-explicar this morning so that mabatian sang publiko ang ining mga allegations sa outro ini. Ano ginablang natabo, Kap? Go ahead, Kap. Okay, Brian. Una sa tanan, ini nagsugod ini atong pag-atagay blood isang SAP. Nga ang isa sila nga nagreklamo, nag-ambal nga way kuno madala ang ngalan niya. But actually, ginusisa-usisa dire, though disqualified na siya. Kaya man tungod nga daw hindi na iya tungod sa akon kay way mangkos na iya mo kay yan iya sa DSSD kag iya sang ang kairo nga nagapangatag sang kwarta di. Actually ang Barangay Mandalagan wala na di alabot sa tagay sa tagay sang kwarta. Pero tinalagan ni ko nga gina-involve nila dire mga officials nga nagabulig na kami dire ha. Nagabulig lang kami di kay rule na mundiya nga may orderly lang mula ang pagkatagay sa kwarta dire. No? Nga may distancing, may amunatanan, may maskara. Kagamo lang na nga mo niyang rules sa mga officials. The rest ang pag-disqualify yan na nasa DSSD. Pero ini mga tao ni daw na nga figuro kagamo na bla. So pasibangdan nila kami mo natin dala nila sa ADG.
Di nagkatuman din sa IDG, in-explicar mo na mo, nas matarupak, may follow-up letter gani kung ipadala pagit, explaining saan na actual gig nga natabo. Actually, ang Barangay Mandalagan, a total of 22,000 residents. Ang quandary, ang formas nga ginatag nila was only 4,708. In-explicar ko naman pero minusan pag nila 300. So, ang total is 4,408 lang. Ang kwan. Paano ka makatag sa 22,000? Kaga, para na may semblance of participatory form of government, cluster kung Barangay Mandalagan, kay kadako mo. At kadako sa Barangay Mandalagan, so cluster ko sa mga tagawad, nga kintagaan ko man sila sa tasking. Nga mo niya ang ila pag-imoon. So, ato na to, pag-atag na sila, pag-atag distribute na. Now, wala ko kabaluyan na nagreklamo na di. Kaya muna, sige. Okay. Malo ka, hindi man na sila magpupod sa akon mo. Mas kayo magkainan ko na. I see. Okay, given Kap nga disqualified ato siya, no? So hindi na to na drama akwan na isa sa rason kun nga basi hindi good sila sa imo. Pero how come naglabot sa point Kap nga ang reklamo diri halos pinamilya lang ang nakabaton dira? At duli daw na personalan na kay may object na di nga may mga kaso na di sila subong. Siguro daw ako man ang ginakuha nila ni Dre. Pero actually way ko na yung labot. No? Sa ilang mga transaksyon na sa gawa. Okay. Ang ako lang yung ginagawa, ang ginatanaw Dre nga ang iba nila nga pamilya nakabaton man. Nakabaton man hindi pa sa tanan git sila way kabaton. Siguro ang pag pre-qualify sila, tanaw man guro sang kuan sang DSSD kung balak dapat ditagaan. Ano mo kayo Okay, amo ni barangay. Yes, amo ni Kap. Anong una ang pirma mo o kon ang DSSD? Ang kini mo ginamon ba mo ni? Una, kung kitagaan nila kami di sang formas na akong pagkapirmahan tanan. So, doon na kapirma siya ka form. Okay. Doon ka perma. So, mga 9,000 ang perma ko na tanan. And then, yung distribute na nito sila. Kaya pagkatapos na to, dahil sa DSSD for pre-qualification. So, amo na ang natabo. So, ikaw mismo nga nagapirma, kapway ka naman nagalantaw, di kon kwalipikado, ni kun hindi, kaya yung DSSD man poder sa di mag-check. Why pala ma-distribute? Kung may memorandum of understanding kung pagkapirmahan na total of the 56 million kay karon ang accountable ko na kung hindi ko na makwantanan. Kabalo kang iban na ambal nila nga agin pirmahan ni kapitan way agin check ini kon kwalipikado nga mga tawo ni o kon hindi. Hindi kay pirmahan ko na ya gipangirmahan na una. Amo magani ang iban ang DSSD man ka perma naman. That's why. Pagabot sila sige na. Kaya palo ka tagaan na kami nila do kadlaw mo. Okay. Tiya mo na ang sitwasyon, nagpirma ka tapos gin-release ini today, maklaro naton this morning maklaro mo nga tinagpirma kaya pero ang selection kag ang pag-justify sina or ang paglantaw sang kon kwalifikado kon hindi ara na sa poder sang DSSD mismo nang klaro gid sini kay para maangalan mo malimpyuhan mo man. Nasa pagkatapos kung qualified siya at ang cashier man ang nag-payout. Wala man kami. Yes. Ang cashier wala man abot ng barangay sa kwarta. Ang kamo nagabulig lang abuda nga kilalahon ang mga pigado sa pigado. Yes, ang wala na kamo niya na role dire. Na distancing pakanon. So may mask, may muna bla. Okay. Sige. So amo ning sitwasyon subong ang ginmention mo way lagaw nga kung sino man nagpili sining mga pamilya nga ini may mga soltero pa way ka na ideya na kaya mo na ni mga tao nga gintagaan mo santas nga magbulig sa pagkilala sa ila. Wala ko ideya kay cluster na mo pagpangatagay. So inaatag na sila. I don't know what happened tapos. Okay, sige. Kap, basi di naging ko kapalawig si mo nung gusto may palabot sa pumuloyo sang Barangay Mandalagan.
Ilabi na gid sa nag-file sang kaso. Thank you so much for giving me this opportunity na mag-explicar man. Kag ambal na ko sa atong mga pinalangga ka pumuluyo, nga ang barangay Mandalagan niya, may will continue sa amon niya trabaho para sa pumuluyo. Hindi kami maghimo sa mga malain diri. I assure you, hindi kami maghimo. Imuuna namon niya ang eksakto diri. Okay. Okay, sige Kap, salamat gid. Good morning, Action Eden. Thank you. Yes, Action Brian, no, na patihan mismo naton si Kapitan Arturo Pareño, Action Brian. Ang sistema Action Eden, kung gin panglistang ngalan, gin papirmahan kay Kapitan Arturo. Pero ang final say sini, amo ang DSSD. Yes, Action Brian. As per amo no explanation man ni Kapitan. Yes. So, ang dito lang ito nga portion ng Bali Kapitan, so, na ko ilabot sa mga tao nga nagpilili. Laglagan portion na to kung sino to nagpilili. So, ining pinamilya nga ini, bisan si Kapitan, hindi kasabat, siling ko given, abi nga disqualified, ginman tuya ang nagreklamo, kay way sa kabaton, pero nga, ang reklamo, diri hindi sa pag-disqualify sa iya mo. Kundi ang reklamo sa tagreklamo, kung nga nakabaton, ining mga soltero, ining mga pamilya, bungkit, urot, amo ning reklamo da. Amo ning reklamo, Action Eden, may arada sang gusto mag-istorya, kung sino to nagtililipon ning bilog nga pamilya ni, may taga-subdivision pa. Kaya mo naman Action Brian ang hulaton kung ano naman na ang sabat da sa mga pamangkot man, sa mga nagapamangkot. Oo, tiyan mo na. Si Kapitan Subo naka-explicar gid na hangpan sa publiko, ang iya siling side. So, ari gid daw nadalman ni Sinica Vera dio, daw amo ning damo-damo gid diri, no? Actually, Action Brian mo na ding pamangkot man kung pating purok president ding si Joel Nicavera na dalagi di Action Brian do sa purok Torsogan. Oo. Kido to yaning damo-damo, medyo damo-damo nga mapamilya diyo sa kay Nicavera. Kaya mo na Action Brian, kaya actually nagambal si Kapitan Kaina nga subong na siya nga aga actually nakabalo about sa pag-file sang complaint kahapon kasi ari man di ang iban mga upod nga ara man sa listahan Action Brian kaya naga-istoryahan na nagakatingala man sila kung ano man ang basihan kung nga nadala sila sa lista. Galing di mo ma-question ding kwan ang CIDG kay ini trabaho nila ini. Correct Action Brian. Kasi mismo man nagamal man si Kapitan. Ngati ang taga CIDG nagkantuban din mismo sa ila. I see. Okay. So anyways, hulat-hulaton ta lang niya naman na file naman yung kaso. Kung ano explanation nilang court na lang bahala importante nga nakasabat sila this morning, ano? Amo na no? Amo na ang sitwasyon. Kaya nga abi nga nagpinamilya gini abi, may mga soltero pa. Abo nga, rigid pa mga reklamo sa ibang diri, amo gid niyo. Nang sketcherman pagid diri. Correct, Action Brian. Nang sketcherman pagid diri, chairwoman, baka lulukoy maning mga tao nga ini. The next time hindi magilintra. Ni hatag na sa may mga amo na basta ka monitor dala sa subong, ara ka monitor dala sila. Sila Action Brian. Di ko muno sila next time ugay ka mo ililintra, kayo ka kaladalahig ka mo ho. Kung hindi gid man madalang pamilya nyo sa tagtagana, ibay inyo na lang kay tila taw di subong kaso ini. If in case nga mag-prosper ining kaso ni kag madalman ka mo ni pang suspender ka mo daw sa inyo trabaho, may chance pa na nga plakadlaw di na ka mo kabalik sa gobyerno ano sang tawag sila magpapili ini posisyon sa gobyerno. Kita yung gwa sini corruption abi, no? Corruption. Last 9:08. Sige, sabto nila ini sa proper nga venue mag-action. Sigurado kita may mga counter affidavit nga matabo Action Eden. Action Eden. Ano tod kita? Balikan tanda sa Action Eden sa Telipos-Poson nga bahin no? Sa nga iyasring report, final report this morning dira sa Barangay Mandalagan. Si Kapitan wagi kuno kamangma ang kahapon nga ginfailan sa kaso. Siyempre, ikaw bala naga-celebrate iya sang birthday, sagi ka pa mo paminsar sang iban nga butang Action Eden. Correct. Dogindungan yung Action Brian kagapon na birthday Kapitan. Libog ulo nila no? Nakugod yun sa mo. Libog ulo nilang napailan sila kaso, pero so nagapamili sila kung sinong tagtagan, wag ginaglibog ulo nila. Action Eden. Ako rin Action Brian. Pero sa proper Sige, salamat Action Eden.
balita lito ang action. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Patrol reports. Ang ambal nato na sa huli ang pagsisisi. Action Hotline. Kay kon gintira lang na sa usto nga proseso, although nga tiway tayo naghatag conclusion diriya, hindi kita korte, pero kon i-check mong palayag sa CIDG, may mga irregularidad, ang aton na simple malang next time no gayta intra. Action Hotline. Kon feeling nyo daw tiko, untata nyo na daan, kay ti, para hindi gin maglabot sa point ka mo ni, may pinasakay isang kaso. Action Hotline. Ti subong, bisan kampante ka mo, nga ti, way ka mo nagtrabaho, hindi ka mo ang final nga naghatag sang go signal, nga hatagan sila, kaya nag-select lang ka mo sila mga personalities, pero ti, kaso ni, plamungol ini, at bangon mo ni, way ka pa siguro action hands kon absuelto ka diri o kon madalman ka gidri. Action Hotline. Pero kung wala ka gid may ginhimo, iyang medyo sablag, ti subong mahita ning tulog mo. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga
mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa... Exercise na sa aton sining pagpangalagad, pabalik mga aksyon sa aton sining mga utod nga nakatutok na, tamyawan tani sila. Si John Ray Evangelio, Sir Mangayo, kami tani bulig. Anong pwede masarang kwanta? May bulig da. Check na tan. Si Madam Cecilia Sandayag, good morning, Action Bry. Greetings lang Amon, family sa Daya, Harder, Tuhaw, kag to Mabiene. Pamatigi kami di subong sa libot dia amon ihatag ang dapat ihatag api wedding lang gali sa Plaridel, Cecilia today, June 30. Salamat. Milchor Baruca Rombines. Salamat gidra sa inyo. Okay, sige. Si Jim Tats. Good morning, Action Bry. Nga mga barangay officials kag workers ang ginbalikan kag hinapasakaan kasuhaw kay igo lang mana sila magtudlo kag maglista. Si DSWD man ang naga-validate kag naga-finalize ang form. Titani ang DSWD ang pinakapasakaan man kaso kay sila ya ang validate sa mga beneficiaries ngina, hindi ya ang mga barangay officials. Sige, temo na kay amo nang CIDG, amo nang CIDG gina-check man na nila. Action Hotline. Okay, sa iban nga greetings naton si Madam Lourdes Tambasen Bronzal Araman, nagatutok man sa home site, Barangay Montevista. Last 9:18 mga kaksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, the good Lord District Congressman na Bacolod, Congressman Greg Osatayo. Sir, good morning. Action Bry, mayong agasimo, mayong agagid sa aton nga mga tagpalamati sa Action Radio. Halos ginkalipay gid sang tanan ining una nga pag-interview naton sa imong team mayara sang napasar sa kamara nga makapatindog hospital diri sa Bacolod. Ang update diri sir, do may ma-adapt dira sir sa Senado, sir, no? That's correct, Action Bry. 2 weeks ago, isa sa mga staff ni Senator Mig Subiri nag-coordinate sa
aton man mga staff dali sa Bacolod and nagpamangkot no about the bill na gin author nato sa House nga naaprubahan na pag-establish sa Bacolod City General Hospital. So namangkot sila if it's okay nga ma-file si Senator Migs sa counterpart bill sa Senado. Ito siling kubaw namin gid no by all means namin gid no. Yes. So nagpadala kami gilayon sang kopya sang aton bill, kag nag-commit si Senator Mig Zubiri nga ma-file siya sa counterpart bill sa Senado by July action by. Anong advantage sina Kong Greg kung amo sila nga sitwasyon? Well, number one, kabalo kita nga si Senator Migs, the majority floor leader sa Senado. Yes, dako po diriya. So as a majority floor leader, in terms ang dako kita mabulig sa scheduling, no? Kasi ma-prioritize ang atong bill. Although kabalo kita nga tuman sa importante nga layi nga diho naton bangod this is the establishment of a general hospital, no? So basta hospital ya tuman ginaka importante. So muna mga advantages action by and nagpabalo naman kita sa office ni Senator Bongo as chair of the Committee on Health sa Senado na may ara kita bill nga naaprubahan sa House kag igapasaka na sa Senado action by. So in terms of advantages dako gid ang bintahan na may ma-sponsor sang aton bill sa Senado. I see. So, ini may mga hearing pa ni Kong Greg, no? Kung mag-amo sini so far? Yes, yes, Action Bride, that's correct. The usual process ang filing ng bill, no? So, by July, mag-resume ang Congress, kagang House kang Senate, kuha na siya i-refer sa committee, and then ang committee mo mapatawag sa isa ka-hearing, no? So, tungod may ara sang counterpart bill sa Senado, si Senator Diggs mated na, kita mated man na, and then ang Department of Health action by. I see. Matawag naton nga big development ini sa House bill nga ini ang adoption nga matabo sa Senado. The second, ang development naman diri kino may tatlo ka mga taga diri sa Bacolod nga may gina-offer for free ini sir nga lute nga patindugan sining hospital. That's correct, Captain Bry, no? Nag-signify sa interest. Although may iban nga nagapanawag sa akon, nagapangonseho, nagapamangkot, no? Kung bala, ano ni siya ang setup, no? Anong matabo. So, ginablan ko sila na ang aton commitment sa Department of Health is that kita ang mangita isang duta dari sa Bacolod in the form of donation and or isa ka government property, no? Kaya ang hambal sang Department of Health sa aton, wala sila funds for land banking. So that will take time, no? Unlike kung available na nga lote. So yes, may nag-signify sa aton interest do tatlo ka grupo, tatlo ka mga kompanya, kag pamilya. And last night, may isa man ka nagtawag sa aton na gusto man sila nga magpalampot sa ila kini nga interest nga mag-donar man sang duta. Although naman ko sila sa aton, kung ano kadako sa ng support, siling ko, we'll finalize everything as soon as magwa na ang kinalman nga rekomendasyon sa Department of Health. Although may una nga pronouncement ang DOH na they would prefer ko tani like isa ka 2 hectares sa bidra nga duta. Ang rason sa action Bry kay para there would be room for expansion later on. Kung ibutang mo sa lugar nga gutok, I mean wala na, no? In the future 10, 15, 20 years from now hindi ka na ka-expand action Bry. So better gid nga mas malapad-lapad nga duta ang butangan sa General Hospital. Mayo gid na. Pero ini mga names kini sir, ano pwede ma-mention o kung hindi pa, hindi lang anay. Hindi lang anay action right kasi ato ano sa ila kay so far laban ni mga private individuals nag-signify lang kay nagpalabot nga if the time comes na magsugod na ang discussion for donation, pabalo na sila, no? Kay they already signify their interest. Although may iban nga naghambal nga willing magbaligya, but feeling ko ang baligya anay do pasta nanay. Oo, hindi anay subong kay wala funds for that. It's more of
donation. No? Kung makita natin, hindi apos mag-donate Yes. sa Correct Action na. Brian, it would be a bit expensive rin sa aton sa Bacolod. Pas lang tanay sa Baklanay, bartiranay lang tanay subong kay Pigando. Bartiranay. Anyways, aside sining duha Vice nga dako nga development sining imo sining na doso nga hospital, ano pa gyud ang bago nga development sining Vice? I mean Kong. Well, so Action Brian, kung siya nagpaganda, maganda nga ito na tutukan subong, no? Because kabalo kita nga having a general hospital is ito man importante para sa aton ng mga Bacolod. Kasi kay Chindi, gigiyas na, kahangopin ko na. Kung ano ka live lang may pamilya, kang masakit, may pamilya kang nagabalatian, kapuan, kabudlay kayo. Although, ang Corazon Locsin by next year, ang pundo yan, sina ma-increase na because of the increase ng bed capacity nga din pasar naton. Last 2 years ago, which is now law, from 400 to 1,000 bed capacity. So may increase ng yung pundo no, sa Corazon Locsin. Bati mo nang liwat-liwat atong ginambal bala nga nami gina nga mayara sa dako nga Corazon Locsin Regional Hospital. But lain gid kun may ari kita hospital nga iya gid sang syudad sang Bacolod. Kaya matabo sa Action Brian pag-approbal sa Senado, kaluyan within the year matapos sa Senado, no, kaya muning commitment ni Senator Meg sa aton. Hopeful man siya nga matapos. Ako din sa siyempre, ko na kaluyan matapos pa rin siya within the year. Kaya meanwhile, ng guru sang senador na mag-uponer sining aton nga bill nga magatukod sa Bacolod General Hospital. So pag-approve, masaka ni siya sa presidente. And then once kaluyan ma-approve sa presidente, then that will be the time na masugod na ang pagdihon sa pundo location so so pero ginaplastar na itong tatanan na daan subong ang mga kinanglanon aksyon. Boti mayo gid magambal kita Bacolod City General Hospital medyo manako-dako ini Vice bilang bed capacity siniliwat gani. Ako di Action Brian, wala kita na nagbutang sa bill sa exact number of bed capacity. Ang rason ko kung nga amo niyang ginimo naton is because we wanted na ang Department of Health will determine our bed capacity, the needed bed capacity. No, kay for example, ang sa natabo yung base kung sa natabo sa Corazon Locsin. So ang Corazon Locsin, may layin siya na nagambal na 400 bed siya. So samtang kasi yung tinuwig, nagadamo ang pasyente, ang ginabaton na pasyente everyday galabot 750, gapili lang yes, gani. Nag-out check up. So, mabudlayan, bala nga mabalik ka pa sa Kongreso, i-amend mo naman liwat ang bill, mapasara ka naman. So, that will take time. Nga pa lang ang na process will take you about 1 year to 1 year and a half, the fastest. So, unlike na kung hindi ka lang magbutang isang bed capacity, and then sa Department of Health ka lang ma-determine. So, paglabot, for example, like after 5 years, makita ni Corazon ni Department of Health na ang bed capacity medyo gutok na, iduga nga naman, no, para mas madasig proactive piece of legislation Action Brian. So meaning do ka generic lang tong proposal gini Kong para lang gid nga at least matalupangdan naging kandidri na mo lang nga pinaka-point dito. Yes, no, kasi nabutang man sa bill gin sponsor naton nga ang national government ma-assister sa pagpatukod sini, ma-provide pundo for the construction of the hospital, then will provide will assist sa equipment, and then will assist sa manpower and technical capability sa hospital on the initial stage. Okay, later on, i-turn over gini siya sa syudad. This will already be a project of the city of Bacolod once mahuman siya Action Brian. Kasi una gambal sila nga ang hospital mabudlay ni kay puro ni siya gasto. Although wala diferensya kung puro gasto kasi natupa mga tao. May tax man may tax man. Pero ang sitwasyon subong is different because hindi ni siya nga income, hindi ni siya nga expense. Kundi ining hospital, may income ni siya Action Brian sa anggulo na ang tanan subong is covered by Universal PhilHealth. Yes, may PhilHealth. No? So si PhilHealth, amo ang mabayad, mabutang pundo, o contribution rather, sa hospital. So pagbayad ni PhilHealth, kung pilang contribution, pilang gasto sa sining nga pasyente, then may income ang hospital and it will be used
sa pagpatiyog naman sa mga operations niya ni Action Bay. Hindi 100% iyang sa loon ang accommodation sin isang city gid lamang kon LGU kundi may mga counterpart man gyapon gid mabulig sini kung amo na pinakasimple dira. Yes. Kay for example, on our part bilang representante sang syudad ng Bacolod, Talong District, every year gaduso kita funds para sa Corazon Locsin, no? Ga-average kita like last year ang request naton na ipasbutang nga pundo for medical assistance kundi magsando mga 25 million pesos sa Action Bay. So dako ni siya mo siyang ginagamit mala nga ma-assist sa ato ng mga pasyente nga ma-admit ra, no? Kung mag-admit ka, may ginatag nga assistance ang gobyerno. So this year nagpa-request kita liwat and about 35 million kung di ko magsala ang ginalokar sa national government for Corazon Locsin para sa mga taga Bacolod. So meaning ini pala nga daan dako na nga pundo mo. So kung yara kita kung galingon na General Hospital, ang ini nga mga funds pwede niya ma-force through sa Bacolod City General Hospital. I see. Okay, mayo gid kong development for Bacolod this morning. At least nabatian nila nga naga-usad iya ang ining hagna karon nagasaka na sa Senado kag mga naga-offers kag iban pa, no. Ang imo na lang gusto palabot liwat sa Bacolod non Kong sini nga aga. Go ahead, Kong. Well, salamat liwat Action Bay. Salamat big Action Radio sa paghatag sa atong siyang tinion nga makatag kita update, no, partisipin sa Bacolod City General Hospital. Kabalo kita nga ari pala kita subong sa mga initial stage, no. Damo pa ni nga mga challenges datang Bacolod Action Bay. Salamat sa inyo. Good morning. Mabuhay ka, Kong. Action Hotline. Congressman Greg Gasataya, sige, wala tulaton tani kay nagalakat ang ining proyekto para sa Bacolod. Amo ni ginasinggitan sa Bacolod noon halin sa nagliligad pa nga mga tinuig. Action Hotline. Isa ka ehimplo kung nga kinanglan na gid ang General Hospital o kun hospital sa Bacolod. Amo niyo, ang linyahanay di tag las 2 ang aga iban las 10 pa lang diri sa Gwa sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa diin na may pinakadamo diri pasyente from Bacolod pa kumpara mo outside Bacolod. Action Hotline. Way man nagdadalok dira kay para man sa tanan. Pero kon may ara sa isa ka hospital for Bacolod kundi mas ang kagutok kag ang sitwasyon sang aton sini nga mga konsulta kundi medyo maglapta siya, hindi sila magsagi kalinya kag magpa-init, magpa-ulan kung kaysa daw kung magpulaw. Action Hotline. Kay kaluluoy gid sa aton sini mga utod. Last 9:32. Action Hotline. Ana nga pamangkot parti 20 million pesos nga donation sang City of Bacolod sa Corazon Locsin nga laboratorio for swab testing karon sa gabi. I-try naton nga malabot si Kwan City Administrator M. Ang kung kumusta na ni ma-operate na nibla kung san ogid bala ining husto nga tiyon. Action Hotline. Kagang iban pagid nga mga balita standby karon sa Action BBB. May mga follow-up kita nga mga news kag tanan nga mapalbig affairs of program sa Action Radio Bacolod. Action Hotline. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Suruna Magbanwa. Sa technical side, ginupdan kita Action Henry Pulgar, Action El Rey Dotilios, kag Action Dorel Cabato, backup naton kag News Center. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Art Tayhupon, ini sa Action Brian Mornen, nagapasalamat gid, una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod,
Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon